Simbahang katoliko, may pahanumdum sa mga persona nga naghimo sang eskandalo sa Patyo. Pati na sa ginikanan, kag pumuluyo nga nagpalapta sang sex video. Nakatutok, Josel Huesca. Nag-apila ang simbahan katoliko paagi kay Reverend Father Freddy Villanes sa mga natungdan nga naghimo sang iskandalo sa Patyo nga sala kag hindi nagakadapat himuon ang sagrado nga bagay nga ginahimo lang sang mag-asawa. A reminder gani sa atong tanan nga involved into this, no? Kabay pa ang naghimo sini, hindi kinila maghimuon ini, no? Kay even ini nga himuon is only para sa mag-asawa. Dalaman naging panumdum sang pari ang responsibilidad sang ginikanan nga giyahan ang ila mga kabataan. Reminder sa ginikanan, kabay pa nga ila gituto ang ilang kabataan nga hindi mag-engage into this act, no? Dapat nag-eskwela. May panawagan man si Father Villanes na nagkuha ang nag-upload sang sex video sa social media. Sa mga nag-spread sini nga video, kay para sa akon do hindi man makabulig idya gani nga ipalapnag pagid ang isa ka butang nga subong sini kung aton nga ni dapat ginadress, it is to stop it kag hindi to i-enjoy it by way of viral nga mga video. Ginako ni Father Villanes nga natabo nga iskandalo sa Patyo ang nakapamuklat man sa simbahan nga maghimo man sang tikang. Sige, pagtudlo pagid namon sa kabataan kag of course ang pag-protect magaling namon sang property like patio nga hindi siya ginaabusuhan sang tawo labi ligid sa sining hindi maayo nga hilimon, no? Liwat ginapanumdum ang publiko nga sala ang paghimo sa mga bagay pareho sang pagpakigilawa sa publiko nga lugar. Pagkuha sang video kag ipalapta ini sa social media. Josel Huesca para sa One Western Visayas.